Magkahatag sang negative experience sa mga pasahero kung ibalik ang inisal nga screening sa Iloilo International Airport sa Department of Tourism. Sa interview sa Bombo Radio kay Crisanta Marlene Rodriguez, Regional Director sa Department of Tourism Region 6, iagin pahayag nagakabalakang ahensya kung ibalik ang initial screening bago naghatag ini sang inconvenience sa mga pasahero, ilabi na kung hindi paborable ang tiempo. Lugang pasang natungdan, antes pa man madugangan ang mga flights kung destinasyon sa Baluparan, maramo na gina mga pasahero nga nagagwa kag nagasulod sa airport. Ginatagman sini nga ginarespeto sang ahensya ang mandato ka otoridad sang Airport Security Group kag nakadepende ini sa risk assessment sa nasabit nga grupo kung kinahanglan nga ibalik ang initial screening kung sa diin handa man ang ahensya nga magsuporta sa mga desisyon para sa seguridad sa mga pasahero. Una nga ginpahayag sang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP nga nagmando ang Department of Transportation nga kakaso ng initial screening bago nagatugay ini sang malaba nga pila rason nga madamo sang pasahero nga nagapalabot sang reklamo. Madumduman nga naglunta ng isa ka shooting incident sang Enero 28 sa sulod mismo sang Iloilo International Airport. Matapos nga nagpamalibad ang 54 anyos nga pasahero sa security inspection kag naghandos pa ini sa iyadala nga kutsilyo. We somehow worry kung ibabalik yung initial screening because as we have discussed exhaustively earlier during the hearing, it gives a negative experience to our tourists. No? Mahaba ang pila upon entering the airport. This was prior to the increase pa ng flights through Iloilo International Airport. Nasa kanila naman yung assessment whether it's necessary or not. On the part lang of the tourism, looking at it from the tourism lens, it provides inconvenience to our tourists, especially if the weather is not very favorable. Nabalian ang pahayag ni Crisanta Marlene Rodriguez, ang Regional Director sa Department of Tourism Region 6.